Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sinyo subong tawag siya Polo Cologne Intense. Iya ni siya ni Ralph Lauren. Ano ni siya kung simutan? Balik ka dumdum ka mo sang classic nga cologne nga pahamot nang ginasuksok si mga lalaki sing una baw amo man ni siya simutan no cologne gid ni siya ng classic gidya kaayo no kung traditional ka baw manamian ka sini. Okay, ano ang gapahamot sini? Baw ang mint amo nang gahatag si iya nga hamot makusog ang mint sini nang hindi siya pareho sing juicy fruit o ko ng toothpaste nga mint nang herbal ni saya lain nga klase nga mint no kamot no. Okay, anong iya nga mga nota? For the top we have basil, mint kag grapefruit na kusog ning mint. Tapos for the mid we have clary sage, violet leaf kag thyme. Ining mga spices amo nang gahatag siya sing pagkasophisticado. Kag for the base we have patchouli, ambroxan kag vetiver. Ang ambroxan ang gahatag siya sing pagkaumpok no para ang imo nga pahamot magbugas siya jutay kag magpadugay siya nang gapadugay sa pahamot ining ambroxan na. Ang angay nga temperatura nga suksukon sa is between 70 degrees Fahrenheit to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 degrees Celsius to 32 degrees Celsius. No, pang-init siya. Na, kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may ban pa ka mo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili nyo lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!